Pilipinas, lugar kundi damo tawo nga perpekto. Maayo, malain, maihambal gid sa isig ka tawo. Gani hindi kiday kaluwas kung nara ka sa Pilipinas. Kaya syempre, bantayan kagid sang imo nga mga tupad balay kag sang imo nga kilala. Pagkatapos, ikotso-kotso sa iban nga tawo. Pero mangantis naman ta mga award sa mga kampiyon, kag manog pamantay, kalat trava, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong nga kahimtangan, kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Nan, kung may mamangkot kung taga-diin ka, be proud. Pilipinas, lugar kung diin, madamo sang perpekto nga mga tawo. Beskan anong imuhimuon, may mahambal gid nga malain sa iya nga isig ka tawo. Hindi man tanan, pero daw kadaman. Damo gud sila sang nabalaan, biskan ano pa kaayuhan, gakalipatan, kati syempre ang ilang ihambal, ang kalainan, kay dagi na sila nasadyahan. Pwede gani sila panghimuon CCTV, isang et sa poste, may human CCTV. Wow! Bongga. Para tandi makasave nga aton nga gobyerno. Amo na aton nga himuon, ipang sang-at dirang mga chismosa. Nga kampiyon, una. Nagtambok ka, lalungan. Kaya siyempre, may ihambal sila. Ay, nagtambok na siya. Kaya siyempre, nagabusong siya. Nagniwang. May mambal man gyapon. Nagniwang siya, kaya nagpahulog na siya. Oh. Di kagid siya kaluwas, day. Dako inyo balay. May hambal na gyapon. Nagdako na balay. Kaya siyempre, drug lord siya. Hindi pwede nagbaka-baka lang. Nagbaka-baka sang obra, naghimakas para makapatindog sang iya nga dream house, hindi pwede. Naka-iPhone 11 Pro Max. Ay, kay may sugar daddy na siya. Kita mo lang, hindi ka pa gani kilala. Hindi pwede nga company phone lang. May hambagi na sila gyapon nga malain. Kag dragi na sila nasadyahan, basta sa kalainan. Gani sa mga amo na nga permi ginaobra. Spiyo, wala ka mo. Pang-espeho ka mo. Panami sa inyo manghikay, manglibak, pero hindi nyo ganin makayong itsura ninyo. Lantaw ang itsura nimo. Kaya wala labot sa lago, daw ka pang sot pa sa imo. Ano pang ginahulat mo? Di ba nahambal ko ka pang sot sa imo? Paligo to. Hindi na paghulata nga kuskusanta pa ka sa bomba. Salamat.